Barangay Tabigi sa may Banwasang Ibi, Magalona. Muning sitwasyon dira ang suspect ang nahunong karon sa custodial facilities sang EB Magalona PNP. Dugay-dugay mga ka-aksyon, we try to check man ang Bacolod City Police Office ang siniblang palayag ni Councilor R. Victor Espino nga nagatumod nga wala kuno siyang permiso kun business permit ining small town lottery nga naga-operate diri sa Bacolod City. Check naton kung ano diri ang himuon ka BCPO. Kaya nagaplano diri si Councilor R. Victor Espino nga magbasa sa resolusyon ngayong yun ining kapolisan kag pila pa gid ka mga law enforcement agency nga sektuhan naman ang pagpatuman sang layo. Bina ining pagdakop bala mga kaaksyon sa mga naga-engage sa pagpataya sang STL kag kung sinong kapitalista sa likod sa ning illegal nga panahor gali ni. We could consider illegal anything wala sang proper document or any document that proves that the operation seems to be legal. Kung silingon basta wala dokumento, wala permiso, automatically in a certain geographical area, kung di ka man nasakop, illegal na. Ganun karoon pamatian tang pulis, kaya may mga parameters or may mga konsiderasyon rin mga kaaksyon nga ang pulis mismo doon butang man sa lang-alang. Kaya di ba nanligan, tumiging pangdakop itong mga STL o kung illegal STL operators, kaya may identify ang National Bureau of Investigation. Madumdum ka to ang ginpalayag ni Attorney Renwa Baldovino na ginapangdakop nila ibantong mga nagapataya sang STL kag tubtub subong may ginapangdakop gidya nga mga STL nga mga agents nga nagapataya. Kadaris Bacolod City, talalupang doon man problema kung di ni hindi mo sayan karon base bla mga STL agent rin nga bataya magpinanago black kag ang mga gusto magtaya malang-alang black gold pinagagwa numero ni sila gabi disgrasya sila pamabasulan. Dugay-dugay i-check na rin naman aton mga kaaksyon ining update ngayon as far as I know Bacolod City Police Office still doing conference regarding some concerns. Isa na din mga kaaksyon na kinistoryahan nila ang ini mismo nga concern sang sangguri ang panglungsod sa Bacolod nga ginpalayag mismo ni Councilor Al Victor Espino. Balik naman gikan sa Bacolod City Government Center, istorya naman Maskara Festival. Mga kampiyon sa Maskara Street and Arena Competition, oy makabaton, 1 milyon ka pesos nga premyo. Galing kay ti, daog ka kasi hindi, daog ka naman nga daan. Pero dako-dako man ikuno ang support do kon subsidy nga ginatag sa barangay nga nag-participate. Ibo chilingon siguro enough lang yun isa, no? Para mahatagan man kag mahimo nila tanan nila nga best para mabakita ang pinakamaayo nga performance pag-abot sang highlight kag sang street kag arena competition dra sa may paglaom complex sa may Dalan Hernaes sa likod sang Negros Occidental High School. Kamara, ginaprubahan ang sa third kag final reading ang hagna nga nagapaiso sang December 2022 barangay kag sangguniang kabataan elections. Plano nila kuno plano ni base diri sa resolusyon o kon sa may hagna kon bill mga kaaksyon nga ginaprubahan sa third kag final reading sa ilo nila sa December 2023. Pero on a personal note mga kaaksyon, ako I'm not in favor sa postponement sang barangay kag SK election. First and foremost, it's our every right and it's a part sa aton nga constitutional right. Kinamatarong naton nga dapat may eleksyon nga patigayunon ilabi na sa barangay nga level sa kada 3 ka tuig. Gin-extend na ni ang termino sa mga barangay kag SK officials. Pila naman og anom na siguro sila ka tuig nga ara na nagapungko. Dito na daan, we already violated constitutional rights. Di ginakabig ng ganing unconstitutional ang pagpaisol sang eleksyon. Ikaduha, it's the right of the people to vote kung sinong nagapungko dira sa sulod sang barangay kag nagapangalagad sa isa ka barangay. The moment nga hindi naman dayon, do pareho lang nga ginalapakan mong isa ka taho. Ikatatlo nga rason kung nga ako hindi ko na in favor sa postponement, dito hindi man Japon practical. Una bes, gagasto na nga daan sa mga COMELEC, may ginapambakal na nga may equipment, nagsugod ng printing sa mga balota nga gamiton sa eleksyon. Ikatatlo nga butang may pondo na nga daan.
hindi ka man kasiling nga makasave ka. Kay after all, Commission on Election is an independent body separate from the government. Lain is lang maka-aksyon. Kaya naman ang pundo to sang Comelec sa ilo mo dahil sa executive department. Diba do may naparte ni Sir na daya? And more than that, mismong Comelec nagasiling. Kung ipaisult ang eleksyon dason nga tuig, dako pag aton gastuhon, hindi kaya makasave, hindi kaya makakinot, dako kag sobra pa ya sa ginalantaw nila nga masave. 7 billion to 8 billion ang ginalantaw nga masave kung hindi madayon ang eleksyon subong. Ang basang Comelec kung hindi madayon ang eleksyon dason tuig, ang pondo madako pagid 18 bilyones pesos. Hindi ng practicality sinadira. Anong gusto tagid ipaiwa ang eleksyon sa 2022 nga ini? Anong rason sa likod kay Mambal bago lang tapos ang eleksyon? Hindi kay tungod nga dakong gastos ang Comelec, dako ay ang gastos ang politiko. Muna dayang rason nga hindi gusto. Frankly speaking, doon ako yung bago kaya mas maayo kung dayon ng eleksyon sa maabot nga 2022. Problema sa aton kidulain yung dumalas ang pungsod Pilipinas. Aksyon John Diaz, balita nga patas. Radyo. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa aton nga pagpangalaga dining Action Reports Afternoon Edition. Martes kita, Setyembre 20, 2022. Subong hapon liwat na magkita mga dulong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko nga mga balita nga natipon sa atong Action Unit Reporters, atong Action Correspondents. Handang-handa nang madulong sa mga balita sa dili gidlawng madugay. Sa kinanda na kong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz. Tuptop kita, lasais ang takna subong nga gabi. Action Reports Afternoon Edition. Kamusta naman ang ato matag palamati diri sa 61 kabalanggayan sa Nakbanwa sang Bacolod, sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Medyo magulugal umon ang kalangitan diri sa Bacolod City mga kaakson na. Sige ba, baloon naton bi aksyon na ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ang aton nga patrol maging respondihan nga pila ka mga bypass operation as far as I know dara sila guro subong sa handumanan. Kaya nagtawag kay na si Police Lieutenant Tuburan, ang Deputy Chief of Police sang Police Station number 10. Nga daw may ara dala sila mga kaakson, successful operation. Check naton bi ang ato naman nga Patrol 1 Brabado Patrol. Malaksyon Zil Minardo sa paglibot-libot nila sa Bacolod City subong man nga hapon na. Dugay-dugay testing nga naman kag laboton ginato ng BCPO. Kuwat update dira, standby ka mo dira magkaakson sa mga mahilig magtaya sang STL. Mga STL agents sila nga nagapangabuhi gid lamang tani sa gusto. Galing kay medyo maproproblema mga kaakson, no? Mayong hapon dira kay Police Major Wilfredo Benon Jr., ang hepe sang Valladolid PNP. Sir, good afternoon. Thank you kid sa pagpadala diri sang text. Naga-monitor gigili si Police Major Wilfredo Benon Jr. This time actually check nato ng atong nga patrol, ato naman nga Brabado Patrol with Action Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, mayong hapon. Action dyan! Good afternoon! Good afternoon. Yes. Ore, pakawin sa sa may handumanan. Donaid lang ako sa handumanan. Dodo, wala kayo mo yung galagaw ba? Sana all. Ito lang bala. Oh, kumusta dara na subong sila ni Sir Tuburan? Ari dito lang sila ni sa Tuburan at na dyan. Nagagato sa Adri ang nadakpan sa drug bypass operation action dyan. So, hubin pa man ng mga 30. Guro sir, mga 30 ni po lang. Subject ng action dyan, mga nadakpan. Mga kagawad. Ari na mo sa subong. Manami kasi nga pertahan. Dara kay do not disturb. No entry. Ano action? Sino na nga purok man? Diyan nagkinatigani nga purok, sir. Mama ko taring suspect action ka, no? Kaya subong tapos na inventory, no? Na diri ang ato ng mga barangay official. Nagka-permit. Diriya di inventory. Nagka-permit ng evidence. Sir, ano ginadi nga purok ang inyong sa balay mo, sir? Nara. Purok na. Kasi dyan, magbalik ka gina. So, nadiri sa mga residente ng Block 7, Suite 4 na diri. Okay. Oo. Kagati reaction dyan, no? Kung isipon ta, daw 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kasi diri ang na-recover o kung nakumpiskar nga drug evidence na kung may tutunan na
anong drug evidence nakuha diriya sa mga sir pila na gid yan imong edad? Ito siya. 36 years old ano yung obra? Why? Wala obra. Dugay ka nagabaligyan sir? Ha? Hindi. Hindi. Tikisin o man sir. Ano na recover? Oo, so yan na recover. Anyway, Action Zil, ano na ngalan niya man? Ang pangalan mo gani sir? Hindi mo. Sir, nga may pangalan na siya actually dyan. Dara sa inventory, basa kung hindi siya mag-mention yung name. Rabillas John. Anong ngalan niya? Rabillas, sir. Rabillas John Aquino. Aquino po? John Travillas. Hindi, Rabillas John Aquino, action dyan. Aquino ang apelyido. Rabillas John Aquino. 36 years old. Wala sa obra. Sino nga dara ang mga kapulisan nato? Ara siyang kagawad? Operative sa Redri si Kagawad. Kagawad na ganit, Kagawad. Si Kagawad Aspan, limangkot. Dari kong sila, layag yun ba? Kagawad Aspan, maying hapon. Maying hapon man. Oo. Kagawad, in si Aquino, nadakpan ng subong, ari ini sa drugs watch list sa inyong barangay. Actually, Felisa kami nga kagawad. Kaya wala di ang handumanan. Bali, replacement na kami di sa ila. Kaya iti kumo nga ang ano ganit ni. Ito para naman nga barangay kapag sila bulig samon. Katagandumanan, nag-seminar sa Palawan. Palawan, ito sila sa Palawan. Ikaw kagawad, wala ka nag-upod. Kami wala man. Action dyan, sabi niya si Kagawad action dyan. Oo. Sige, anyway, wala man idea sila ni Kagawad Aspandala kaya dumana ng area. Karon ko Action Zil, ang police base may mga updates na dira. Subot sila nga tapos ng inventory, mga 8 ka sa nino ang na-recover gid. Different sizes man action dyan na may ara isang large may ara small heat shield na recover diri ka na kagakaron tinguan tanga may interview gini ang suspect action dyan makagingaan naman kita clearance ni Sir Tuburan nga ma-interview karon na sa suspect kay subong pa siya keep quiet pa na Okay. Oo, baka pang paan. Sige karon ko Action Zil, ibalik mo ng sakon kung detalye sinadira sang ginakandak nga bypass. Anyway, take your time dira na base matapos-tapos naman na karon. Timbre nandiya kung may mga detalye na sang bypass operation dira Action Zil. Kagati so far ang aton subong nga update lang ang tempo na medyo magalum-galumon kagang temperatura mapaang subong nga hapon. So sa atong mga tagpalamati maayong hapon kay kang dugang nga information karon action dyan ato na lang ikuaan na diri sa may police station 10. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Vil Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Salamat gid sa report ni Action Zil Minado sa patrol. Ang detalye sa mga ka-aksyon aton balikan do kay dugay may kaangtanan sa naging parikan naman nga bypass operation sa station number 10 nga update man dira sa may station number 8 kay isa mga ka-aksyon notorious nga kawatan nga pangawat bala sa mga cable wire sa mga telecommunications company ginabaligya ni Goroniga nalabot sila may record pa ni kuno sa kapulisan nga ginapahog yang iya nga amay ginakastigo yaman ang iya diri nga mga utod nalabot sila sang nadakpan ini ara siya posisyon ining mga ginpangkawat ya ay may illegal pagit siya nga droga. Radio. Ang detalye sila magka-aksyon aton nga kuhaon dugay-dugayo po naman sa aton nga patrol with Action Zil Minardo. Aksyon niya i-try tabi anay kay Sir Gabana may ara sa phone lang. I-check tabi si Police Lieutenant Colonel Sir Lac Gabana ang spokesperson sa Bacolod City Police Office kung available na ang iyang linya pero nagtimbre man sa sato no kay kabalo ka sige subong ang ilang conference kay do nagsugod na ay la diri ba ka-aksyon sang pagplano para sa security measures nga pati gayunon sa Mascara Festival pero of course hindi pa na nila subong mapalayag kay ginaplastar pa na sang BCPO kay nagani na istorya naton si Police Lieutenant Colonel Lester Liada damo sila subong siyang gina-cater no nga mga concerns mga ka-aksyon pero we'll try if available na gid man ang linya sang aton nga spokesperson sang BCPO mga ka-aksyon i-check ta lang na sige mabalik lang kita pagbalik naton check naton kung ano mga updates ni diri mga ka-aksyon standby kami diri sa Action Reports Afternoon Edition.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpur kay ini ko pasig siya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay pasig kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulod, ganyan ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga niya, basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko, try lang, kay basi kaluyan si Marga Diyos, kay ikaw mamlang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, guro, sir, madamo kayo salamat sa inyo madwa ng mamuna, kay Jan Diaz, kay sa tanang ina-invite ko lang, no, na kabay ka kaluyan si Marga Diyos, magpadayon ng inyong programa, kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man, kung magpadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines.
Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa sadto pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwen. Time at 5:31. Check natin mga ka-aksyon ang balita na ni Aksyon Dale Salazar gikan naman sa Bacolod City Government Center. Ano kay ti ang magkampiyon bala sa Mascara Street and Arena Competition makabaton sang 1 milyon ka pesos nga padya o kon premyo mga ka-aksyon. Perti nga pa premyo ni. Let's get to know further details regarding sa sining nga concern mga ka-aksyon na labi na nga lapit na lang gid. Ilang tulog na lang nagasugod na ang Mascara Festival. Dito naman sa may dakban wasang Bacolod mga ka-aksyon by October 1, 23 days nga celebration ini masugod na, no? Ining Mascara Festival diri sa may Bacolod City mga ka-aksyon. Anyways, antes sa report ni Aksyon Dale Salazar, may hapon dira kay Ma'am Ana Sinoro, may hapon man kay Ma'am Diding Alohamiento. Good afternoon dira sa inyo. Si Ma'am Marjun Rivera, may hapon dira sa may Villa Angela. Ara man si Ma'am Elizabeth Gamala, naga-monitor gauge sa itong pangalagad subong hapon. Subong man kay Kagawad Imbong Diocampo, good afternoon dira kay Kapitan Bito sa may Barangay Maaw sa may Bagos City. Kagawad Imbong, kamusta dira sir? Ay, guro si anyway, Bacolod City, tiya guro may seminar, no? Sige, balon tabing detalye sini. Ako po naman kay Aksyon Dale Salazar, gikan Bacolod City Government Center. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon Dale, may hapon. Action dyan, mas maganahan subo ang mga 17 tanan ka makumpiting barangays para sa street dance and arena dance competition na sa Mascara 2022 bangod. Dako-dako ang premyo. Ang inasini nga pagabatunon 1 million pesos ang grand champion based man sa confirmation ni Councilor Jason Villarosa, ang chairman sa Committee on Tourism Action dyan para ini sa street and arena dance competition samtang 500,000 pesos naman para sa Grand Champion sa Electric Mascara 2022. Ang Electric Mascara kabahin pang highlight sa October 22, 2023 from Upper East Avenue padulong sa may Bacolod City Government Center sa Baduy ng Adlaw. Samtang street and arena dance competition sa October 23, 2022 kag dira patigayonon sa may Dalan Rizal, makanto sa may Dalan Araneta, Tutob, makalabot sa Paglaom Sports Complex. Nga mo ang venue sa arena competition. According kay Councilor Villarosa, wala pa may baluan ang kagina-finalize pa sa Bacolod Home Foundation ang premyo para sa first runner-up, second runner-up, third runner-up, kag fourth runner-up ason dyan. Lakit man ang mga special awards nga pagabatunon sang magadaog nga mga barangay sa sining competition. So napabot action dyan ni Councilor Villarosa nga bangod man sa subsidy nga 500,000 pesos sa kada barangay, mas mangin grande ang preparasyon kag makahatag sa wow effect sa mga turista kag mga bisita diri sa mga syudad sa Bacolod. Mamatian naton si Councilor Jason Villarosa, ang chairman sa Committee on Tourism. Na-finalize na ang prices for arena and street dance competition? Yes, actually ang sa arena naton, same sa gin-announce ko sang last ni Mayor Albi Benitez, the actual or the
final amount of the champion sa arena natin will be 1 million pesos. So, ang sa arena na siya. Ang sa street dance natin, electric mascara, to 500,000 to ang gin-commit ni Mayor, ni Bacolod Youth Foundation, which gin-approve man ni Mayor nga prizes natin. Pero ang mga runner-up to be decided pa Japon kay we are still finalizing kung pilagid ka prizes nga i-award siyang for both arena and electric mascara. Diyan nabatian si Councilor Jason Villarosa. Subong adlaw nag-umpisa na ang Negros Trade Fair ika-36 nga season no pag ang Bacolod City itaman sa mga LGUs nga nagpasakop sa sining kaliwatan matapos nga nauntat ini sa duha ka tuig bagod sa pandemya no. So according to Councilor Jason Villarosa, naghatag sang 300,000 nga financial assistance ang LGU sa Bacolod para sa sining kaliwatan na. Ang mga balita ginadulong sa inyo sa Sandong Plus Gold na ka-aksyon na dako ang bulig para malikawan ang cancer bago sa ini ka antioxidant kung dabato. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa aming din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati. Salamat gid sa report ni Aksyon Dale Salazar gikan sa may Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time 5:36 na. Aksyon Radio. Good afternoon dira kay Sir Ray Flores Barrioga o kay Jessie Jessie Cortez Ayungon. Para sa kuno sila balay subong sa may barangay Binubuhan sa may Bago City nga naga-monitor. Sir Manjo Arrejo, mayong hapon man. Hoy, Sir Bobby Munoz, mayong hapon. Sir Ernesto Paul Parreño, no? Good afternoon. Ma'am Bebe Gregorio, mayong hapon. Sumaman kay Ma'am Gemma Solueta Infante. Makakson sa bahay naman sang update pala. Dito sa nagluntad nga hold up sa may syudad sang Sipalay. Ginpahig diri makakson ni Police Lieutenant Colonel James Latayon ang hepe sang Sipalay City PNP. Nati subong ara na no gina-check nila ang location o kung whereabouts sa mga ginakabig suspect kung hold uppers kay may mga persons of interest na sila makakson sa sini mismo man nga kaso. Nabaluan gin-hold up sang duha ka mga armado nga mga kalalakian nga sakay sa isa ka motorsiklo ang duha man ka mga delivery personnel dala sa area sang sitio Cambogiot, barangay Kamindangan sa may Sipalay City Makakson. Pasado na ni ng mga alas 11:41 ni sang aga kahapon, no? Setyembre 19 mga kaakson. Tiyamba rin ni Sir Latayon, this is the second time nga gin-hold up ining duha ka mga delivery personnel nga ginkilala sa Jonathan Adolacion kag ang upod diri do mo ni sa mga kaakson ang nagaserbe man bilang sales representative no sang kompanya mismo. Tiyamba rin ginaayo nila sa mga delivery personnel kakuntani makabulig baladri kag kun makilalaan gid nila pasakaan gid sang kaso mga kaakson. Sige, this time i-check na lang si Aksyon Zil Minardo gikan sa tuman nga patrol atong update mga kaakson sang isa ka lalaki nga nadakpan na nagpangawat ni sa mga telephone o telecommunication wires and then eventually mga kaakson may na-recover pagid nga shabu. Di ka naman sa nga posisyon kag kontrol. An update dira sa gin padagaan diri nga bypass operation man sang Bacolod City Police Station number 10 sa may phase 4 no sakop sang Puroknara barangay Handumanan Bacolod City mga kaakson base na tapos na kay naka-pull out naman ang aton nga patrol. Check tabi no ang detalye ni diri kay do may record na ni kuno ang nadakpa naman sang Bacolod City Police Station number 8 mga kaakson. Yali na si Aksyon Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Zil, please come in. Action dyan, nadakpan sang katapos sang Bacolod City Police Station 8 ang isa ka girakabig nga notorious nga kawatan sa barangay Singkang, isa ka bakante sini nga lote kung sa diin diri nila mismo ginasunog ang mga cable wires nagikan sa battery sang PLDT agod makuha ang saway kag ginapakilo. Sunod kaya Police Major Jury Puerto, hepe sa Police Station 8, ang nadakpan nga si Joel Arione
apang nakapalagyo sa kaya sang motorsiklo. Nagini action dyan, naging kilala ini ang duwa ka kaupdanan nga si alias Nunoy Tikar kag alias Negro. Si alias Negro amo ini action dyan ang taga barangay Handumanan apang sa Tikar residente man sang barangay Singkang. Na-recover diri sa suspect kag area ang duwa ka battery nga ginapanag-iyahan sang PLDT Telecommunication nga may tatak dia mismo action dyan na power by PLDT kag isa ka sachet sing ginasuspetsuhan shabu kaupod ang tuterman nga mayara pa sang residue sang illegal nga droga kung sa diin ini action dyan ginabulubanta mga isa ka gramos man no palayag diri sang hepe madamo na sang blatter seryoner angot sa pagpamahog sa amay sini pagpangasigo siya nga utod kaga pagpangawat man sa ila dira nga barangay action dyan. Sudugang pa sang hepe isa na ka area diri sang sa syudad sang Bacolod ang ila na trace na ginapakiluhan ni sa mga suspect kung sa diin dira sa maya dalan Mabinay nga junk shop action dyan. Dalan Mabinay or Mabini na action zin mo? Mabini. Dalan Mabini Mabini. action dyan. So correct na ton sa may dalan Mabini nga junk shop kung sa diin action dyan nabulubanta iyara sa 350 to 380 ang kilo sinisang saway nga ginabaligya nila. O kagati dugang pa disang hepe nang maga-report ini sila sa New Government Center sa LGU agod matagaan man ini sang aksyon ang kasubo nga insidente kay hindi lang ni iya bala ka PLDT action dyan na nagbigad may nagreklamo iya pagida sang Global Telecom nga ginakuhaan man nila sang mga kable. So, pero area, action zil karon ta lang ining mga ginapangkuha nila nga mga kable functional pa na o kung nagagana pa or amo ni sa mga ginapang parts ang ano gan panawag na nato doon task force na plus pagati wires. Ano pag action dyan, functional, ini ang kable nga nagaangot bala sa may battery action dyan. O bago-bago pa ang battery sa pagtanaw namon. No? Kay dito Subot sa sila area, pating battery dala? Oo, kami ang battery in action dyan, pwede na siya ano yung tawag nila, maangutan bala, nga mapasiga mo ang suga. Kaga ina, may upod siya nga wiring sa action dyan, sa diin sunugon mo na, kaga mo pagkuha sa saway. Okay. So dito sa area madamo sa nga nakita naton nga ginpang sunog natin pamangkot sa mga pila na ihan ka battery ang inyo nga nakuha. So balya hindi na maisip ma'am. So damo nag-reaction diyan dali ka sa nagdiligad so may nakamutik ged nga dara sa may bakante nga lote ni ginapatigayon ang pagsunog sini action diyan. Pero inang bakante nga lote na ilana or hindi? Hindi action diyan no. Ang exact ged sinibi nga place na dara sa may nilagay na butang no, sa may corner ang ginpatigayon kundi nilagay na kawad sa may corner Raimundo Street action dyan no, sa may barangay Singkang gini sa Singkang nila ginakwa ginadala nila sa bakante dra sa may barangay Singkang sa may Singkang man. Okay. Yes. So ini ang nadakpan sila action dyan i-clear na action dyan nadakpan dra sa may Raimundo ayon no ang ini ang tatlo galing kay nakapalagyo ang duwa sini ka kaupdanan action dyan sa kay sini isang motorsiklo. So ang isaya paano siya nabilin? Na wala siya naka-action dyan na natingwaan sa nga madakop sini isang mga kapulisan. No kay ang dala lang nga motor isa lang man to. Iya ka upload dia makagati amo ni ang nasakyan niya. Kagang naka-report sini action dyan ang security officers sa PLDT, no? Dito nila kuha sa may ako na residente siya sa Dunya Juliana sa may barangay Takuling action dyan. Nakaga na-identify kiti ang nasambit nga battery ni is may logo gid. No? So tayo nagapanawagan ng si Police Major Jory Puerto action dyan nga kung pwede ini ang mga telecommunications mag-file sila sang kaso sa may police station no kuna diri batok sa mga suspect agod makik sila action dyan nag-regular filing na mo no so kinanglan gid nga may RSPA ko no halin mismo sa Telcos agod mafailan o kung mapasukaan kaso ini ang mga suspect action dyan. Yes kagati update natin action dyan diri sa ginpatigayon man nga bypass operation sa nga Bacolod City Police Station 10 kung sa diin isa man naka persona ang nadakpan nga ginkilala kay Rabi Lais June Aquino, 36 years old, wala ini siya sang trabaho no so diri kay Police Lieutenant Aduboran kagina sa aton nga pag interview sa action dyan nga ini ang suspect madugay naman nga ginamonitor kag amo ini ang
una nga kahigayunan nga nadakpan ini siya wala sa nga previous o ko na pending case ini nga nasubmit ka suspetsado nakuhaan na sa nga 8 ka sachet na ginasuspetsuhan siya kag nagabugat ini sa nga 12 gramos kag mayara balor nga 13,600 pesos action dyan. Isubong ini ang suspect naging dala na sa Maya Bacolod City Police Station 10 kaga nakatalana man action dyan nga i-file ini ang kaso angot sa paglapas sa nga Republic Act 9165 action dyan. So action dyan, amoy na ang balita gikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol, Action Radio Philippine Standard Time na 5:45 na. Ang dugang pa nga mga balita bantayan sa pagbalik sa Action Reports Afternoon Edition. Ako po si Doc. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli kasi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result niya, may si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala, nagig kami nga, may pamangkot pag daw. Kakabudlagid ko online, mas nami isa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang kuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mangbulig sa inyo. Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch. Balita na patas! Action Radio Philippine Standard Time na 5:54. Ingagahon talaga si Murcia Mayor Jerry Rojas mga kaakson had a chance to communicate with Dr. Raul Alvarez of Commission on Higher Education diri sa Region 6 and he informed me a moment ago nga may update kuno sa status dira bala sang duha ka mga eskwelahan or tatlo ka mga eskwelahan sa may banos sang Murcia. Upod naton sini nga hapon si Mayor Jerry Rojas regarding sa sini nga concern, no? Mayor Jerry, good afternoon. Yes, good afternoon. Yes, si Action Jan Diaz sa Action Radio, sir. Yeah, Action Jan, mayang hapon. Oo. Mayor, according kay I don't know if nakabato na kamo official letter from CHED nga naghambal sila Mayor nga hindi na kuno dra ma-sustainer nila ang paghatag sang scholarship sa duha ka mga private schools sa may Murcia if magsigi-sigi ang Central Philippine State University dira. Am I right, Mayor? Tama na. Insakto na nga informasyon, Action Jan, no? Nga nakabaton nga minsan sulat, kabahin sina nga content. Amo man nga aton nga duha ka private school nakabaton man sina pati ang CPSU nakabaton man sina tanan kami nakabaton sang sina nga sulat naging papanaog sang CHED office. So na matabo diri Mayor masirad-an gid ining Central Philippine State University nga extension campus sa inyo? Yes. Amo gina ang decision subong nga hindi tagid na mapadayon ang CPSU sa extension class ng Murcia kay tungod nga mauntat gid ang pagsustener sang scholarship grants sang aton mga kabataan labi na gid sa pribado nga eskwelahan sa duha ka eskwelahan sa Mingwan kag sa
SIPAC, no? Amo ni Central Philippine Adventist. Amo nang SIPAC kag ang Mingwan College. So ang ilagali concern, Mayor, kay kung magsigi-sige dira ang sa may CPSU, do hindi nila masuportahan ang scholarship sa duwa ka private schools. Yes, madula gid ang ilang nga pagsuporta sa private school. Amo nang ilang mensahe sa ilang gina-inform sa amon. Okay. Mga Mayor, mga pilang student tada subong sa SEPSU, how? Ang aton estudyante sa SEPSU 151 kakabataan. Kag ang aton sa private school subong we have 1,900 kakabataan sa duwa na naka-eskolahan, no? So amo nang ilay this is a national issue, no? Comes from the national level. Okay. Nga if you have a state college in your LGU, definitely ang pagsustento nila sa mga pribadong eskolahan pagi sa scholarship grants and CHED. Madula gid kay tigina gusto nila ang kabataan mag-eskwela lang gid sa CPSU. Okay. Extension class. Amo nang ilang regulasyon. So kumbaga, Mayor, nabutang ka mo sa tunga-tunga and then the decision is to stop na lang CPSU para makater kag ang duwa ka school masigi-sige. Yes. Okay. Amo nang aton nga desisyon subong, no. In fact, nagstorya naman kami ni Dr. Muraca sa CPSU kag nakita man nila ang realidad, no. Nag-meeting ako sa parents kag kabataan man sa taga CPSU, no. Kag of course di dad natural masubo sa bahin man sa aton mga estudyante labi na sa mga Iloy kag mismo sa akon nga as mayor kay kita gina nagpatigayon nga makabutang isa ka state college sa Banwa sa Murcia. Okay. So sa ano man tani bugal taman nga may ara kita da state college kag university pa ng Central Philippine State University. Galing tungod sinisang layi na nabato namon nga sulat nga according sa ila hindi gid kuno pwede as long there is a scholarship grant sa private school madula gid ang ilang nga grant if there is a state college run by the government sa isa ka LGU. Okay. When yung Mayor nabato ng sulat? Nabato ni namon siguro mga 3 weeks ago. Okay. Pero when sa ma-implement ang ining closure sang SEPSU? Well, ang ongoing ni Subong, in fact, nag-meeting ng SEPSU ang Board of Directors nila last week. Kag I think nakapasar sila sa resolution. Ang resolution ni padala nila sa UNIPAS kag sa CHED. Okay. Informing them that they will be closing sa Murcia, no, ang CPSU. And once this letter will be received by the CHED kag sang CHED, no, kag UNIPAS, they will write a letter informing the two private schools, ang Mingwan kag ang SIPAC, resolve na rin case ni. Makapadayon na sila sa scholarship grant sa mga kabataan nga ara eskwela sa ila. Okay. So this is a transition right now going on. In fact, last week nag-meeting na ako sa mga kabataan. Kag kasubo man kayo kay mga kabataan sa kaibi magani kay natural masakit man sa Balachago nila, no, ang desisyon naging desidihan naton upod sa presidente sa CPSU, no. But of course, hindi ko gusto nga may ma-displace mga kabataan labi na gid sa CPSU nga 151 kabataan. So gistorya ko what I did, gistorya ko ang duwa ka presidente sa duwa ka private school. And I told them nga i-cater gid nila ang 151 kakabataan nga those students who want to transfer sa private schools, no. Ti what if Mayor gusto ya digto sa Kabangkalan or sa main digto be? Well, pwede man sa Kabangkalan to kay in fact si Dr. Muraca doon na subuan man kag gusto ya magpadayon gyapon ang scholarship grants ng taga Murcia. For those students na willing gid nga gusto nila sa CPSU gyapon, they will be accepted as a scholar gyapon sa CPSU provided dito sila may eskwela sa main campus sa Kabangkalan. Pero buligan man ninyo, Mayor? Buligan ko man. Na hindi sila ma-displace na, no? Ito sa main campus ko sa bagay, tamo pag ito yung kurso, may criminology, pag ito for those people who wanted to take up police later on, may crime to sila yung kina-offer, no? Okay. So, muna, ting away tagit ni, no? Nga tingin-tingwaan tagit tanay na hindi masalbarot ng CPSU. Murcia, while ginatagaan grant, scholarship grant ang duwa ka privado, no?
PRD at si Congressman gani gapangayon ko bulig siya kay this is a national issue no sa national office. Di ba ang ilagid gina stipulate yapon ang laying once you have a state college Hindi na ang pwede. tanan nga pribiliyo nga scholarship program sa mga pribado madulagit basta may state college ang isa ka LGU. Oo. Mayor, di na gani na hamtang ang CPSU dra sa Mursa. Ano nga barangay? Para sa may barangay Talutog, Dampi. Okay. Barangay Talusog. Oo. Okay. Sige. Mayor, thank you gida sa confirmation. Good afternoon dira sa imo. Yeah. Sige. But anyway, amo na siling ko masubo-subo. Pero hindi ako gusto nga ma-displace ang kabataan, no? Sa CPSU. For those students who want to transfer, na istorya ko naman ang duha ka private school, pwede gid sila ka-transfer. For those students nga who want to continue their schooling sa CPSU, i-accommodate ginagyapo naton. Kagaras mayor na sa likod nila, optante gid na sila nga nobody will be displaced sa sining crisis na ginatubang naton. Yes, Mayor. Thank you and good afternoon. Okay. Thank you so much also, Action Sir. Action Reports, Afternoon Edition. Giningago na natin si Mayor Jerry Rojas because we receive an information from a friend sa isa ka school mga kaakson nga nagtimbre na si Dr. Raul Alvarez no nga confirm ina nga case because Dr. Raul Alvarez no isa bakulod nun yan gining CHED regional director naton nga managuro nga nakatutok man sa concern sa Negros Occidental. For further updates sila follow up naton ano kiti amo ginagurong policy basta gani mga kaakson maginatawag na Unified Student Financial Assistance System for Tertiary Education o UNIFAS. Usually daw bawal na kung may mga state-run nga mga colleges or university nga may ginasuportahan nga daan ng UNIFAS nga mga private school sa isa ka local government. No? Update na niya. Importante, may aksyon na nga ginimo ang local government unit sa Banwa dara sang Mursa sa mga ma-displaced nga mga estudyante. Action Radio following standard time na size stress na. Lapaw na kita sa panahon mga kaakson. Salamat gid sa inyong pagpakigupo diri man sa atong pagpangalagad diri sa Action Report Afternoon Edition. Martes kita Setyembre 20, 2022. Standby na sa masunod nga programa Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar na Action and Defensor Lisay. Sa kinaanda ko naman ang inyong alagad sa kanginan Action John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubuo kon kabudlayan man. Hindi ini ang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.